Sa number 8, bakolod sang guniang panlungsod ang magapasar sang resolusyon nga nag-regulate sang pagbaligya sang medical oxygen agud to mapaiway ang hoarding kag pagpamentaha karon nga pandemic. May report si Nico Delfin. Hindi lang bulong kag COVID-19 beds ang ginakulang sa karon nga nagasaka ang kadamuon sang COVID-19 cases kag deaths sa bakolod. Pati supply sang medical oxygen ang iwat na karon gani ang sangguniang panlunsod pinaagi kay Councilor Renisito Novero ang nagadaso sang resolusyon nga mag-regulate sang pagbaligya sang medical oxygen agud man matatapan ang nagaiwat na nga supply. Suno kay Dr. Chris Sorongon, Deputy for Medical Data and Analysis ng Bacolod Emergency Operations Center, hindi malipod nga mahimo may magapamintaha sa sitwasyon. Hindi pwede ka hoard. That's why may isa kita diri ka supplier sa oxygen nga ang ila isa nga control measure maximum kung pribado ka nga citizen 3 days lang gid, after 3 days balik mo gid yang tangke para mabalaan nga wala mo gina-hoard kag wala ka take advantage nga pareho na bala baligya na ginabaligya mo pagid. So amo nang gusto nato ni avoid nga sa amo ning sitwasyon nga may crisis kita no kag alarming situation sa syudad gabay pa nga wala sa manghatag sang ano bala magbintaha bala. Humalin sang nagligad ngayon adlaw, halos laka na lang nga supply sang medical oxygen ang nagaabot sa mga dealer. Samtang kaina ginsugda naman sang katapos ang Philippine Obstetrical and Gynecological Society upod sa EOC ang pagpangbakuna para sa mga nagabusong, nagapatiti kag sa mga bag-o lang nagbunag sang lapsag. Kapin sa 500 ka mga individual ang target nila nga mabakunahan sa Ayala Mall. Bakunahan gid sila. Kay very important because they are considered vulnerable. That's why tibala gani wala sila ginapagwa, including ang mga senior citizen. They belong to A3. So dapat mapabakuna gid sila. Hindi na sila magduwa-duwa. Sa madason nga simana, ginapaabot man sa EOC ang dugang medical personnel lakip na mga medical supplies nga ilagin hinyo halin sa Department of Health 6. Nico Delfin para sa DGCast Negros.